Sa number 7, isa ka motorsiklo ug isa ka taxi ang nahulog sa manhole sa ginakayong drainage project sa Araneta Street sa Bacolod City. Nabuguan sang modernized jeep ining taxi samtang nagabiyahe sa Dalan Araneta pasado las 10 kinasang aga. Awa subo, kay isang matapos ang pagpangusisa sa traffic investigator, wala makitaan sang driver sang taxi ang wala taklob nga manhole sa ginakaayong nga road and drainage project rason nga nahulog ang salakyan. Wala lang madugay, nagungad man sa unan ang isa pagid ka rider sang motorsiklo sa separado nga manhole. Wala man sang taklob kag wala sang baral. Lunsay wala na samaran ang driver sa motorsiklo kag taxi, pero nagalaw mo pila ka mga motorista nga matabunan man ang manhole kag magamit na ang ginakayong nga dalan. Sunod sa kay Assistant District Engineer Leia Hamero sa Department of Public Works and Highways, nagpasalig na ang contractor sa road kag drainage project nga matapos ang proyekto sa madason nga semana. Lakat sila, paglakad siguro tanaw ya, wayo di parang may buo na, tanaw siguro, plain siguro tayo, kabig siguro no. Ang motor pa to sir kay na dagdag man ko no. Nga man anong kaso sa motor ya? Alin mo tayo siya oh. Abi siguro tapan di oh. Nag-escape siya mo sa siri.